Kaang sa numero 1 sa mga balita, subong adlaw. Sa Sagay City, pulis patay matapos kinaligar, gintiro sang iya 7 ka tuig nga bata. Pero live-in partners ang pulis kag duha ka mga kabataan sa sulod sang balay sa matabo ang insidente, ginakabig sa karon sang PNP nga mga persons of interest. Yaring report. Labi na balibulion siya na. Amo na ginakakulbaan nyo? Oo. Kasi huli siya. Mabuli siya, baby. Amo na gani matapos lubong, ini sila pa dito ni sila pistaron si iya amay kag iloy kay diri tumugon di siya mga amigo nga. Ang pagbuli sa 7 ka tuig nga bata nga ginaligar nakapatay sa iya nga amay ang ginakabalakan sang ilang nga mga himata. Base kuno sigihon sunlog sang iya nga mga kaingod balay nga napatay niya ang iya nga amay, ganiluyag nila nga magsaylo na lang anay sang puluyan ang bata kag ang iya magulang kag iloy. Natabo ang shooting incident Sabado sang hapon. Sunod sa kay Police Lieutenant Hannah Bangkil, ang Deputy Chief of Police sa Sagay City PNP, nag-inaway ang 44 anyos nga pulis nga si Police Staff Sergeant Lernie Elatsa kag ang iyang live-in partner. Nagpangimon ang pulis sa kadamuon sa iyang TikTok followers. Halin sa babaan nga inaway, nangin pisikal na. And naging physical na gid na away, sir. Lumaki na yung away nila, sir, and then witness na sa ating yung sa dalawang bata. Yes, sir. And then pagtapos sa away nila, sir, amo na, sir, that happened nga nabaril na yung police natin, sir, which is ang victim. Saksi sa ila inaway sa sulod sa balay ang duha ka mga kabataan, isa ka 12 anyos ug isa ka 7 ka tuig nga bata. Halin sa kalan-an, nagsulod ang duha sa kwarto kag didto nagsigi pagid sa pag-inaway. Sunod sa kaigod balay sa pamilya, masami kung mag-inaway ang mag-live-in partner, ginadala sang 12 anyos ka bata ang pusil sa ilang nga balay. Sang Sabado, ginkuha sang 12 anyos ang Glock 17 9mm caliber pistol nga service firearm sa pulis nga nabutang sa divider sa guwa sang ilang nga kwarto. Idalaga niya inikuntan isa piyak balay, pero ginkagat sang 7 ka tuig nga bata ang iya kamot kag naagaw ang pusil. Dugay-dugay, nakabati na sila sang lupok. No, wala kami ka tulupangon, sir, na i-ano nilang armas kay ano na sila mo. Ginamo na. Wala na nangagaw doon. Wala na nangagaw doon. Arak mo na sa natabuan? Pinakabati ang lupok. Nabatian eh. Ha? Nabatian. Pabati mo sa lupok na gano'n ka doon? Oo, no. Nakurok na ano ko, sir. Uy, kulbaan eh. Na, ano ko. Naglagan ka ni sulod? Dira lang mo, nangayo ko tabang. Kaya ito, wala na, sir, mo na. Ano na? Tumbanan. Pero usually, yung katawa, mag-away, mag-asawa, ginasaylon itong pusil. Sa imo balay. Ito, gina sa balay, nila patago. Oo. Base sa statement sang live-in partner sa pulis kag sang 12 anyos nga bata, sang maagaw sang 7 ka tuig nga bata ang pusil, nagsulod ini sa kwarto kag gintiro ang iya nga amay. Naigo sang bala sa liog ang pulis nga ginhalinan sang iya kamatayon. Sunod sa Sagay PNP, wala sila basta-basta nagapati sa mga statement sa mga saksi. Ila pa nga ginapadalman ang kaso. But we don't rely man, sir, sa amon investigation. We don't rely for the statements ng wife. So we conducted paraffin test and also, sir, autopsy sang victim ta, sir, to make sure, sir, na lahat ng so we could conclude kung sino talaga ang held liable sa incident na ito, sir. Gin-paraffin test na ang live-in partner kag ang duha ka mga kabataan. Gin-autopsy naman ang bangkay sang pulis. Samtang wala pa sang resulta ang paraffin test kag autopsy, baga pabilin ang 3 bilang mga persons of interest. Ang bata, yara na sa paghinakop sang iya nga iloy. Suno sa PNP, ang insidente ang magaserbi kon tani nga leksyon sa tanan nga mga gun owners nga ang pusil ginatago kag hindi dapat basta-basta makuha sang mga kabataan.